Sa balita, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 21 na bulan sang Hunyo, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa inyo lawas. D3 Bayo, tambal sa ubo sipon kag gilana tag 14 pesos lang. Produkto sang klinika di alternatibo. Kag ginadulong man sa aton sang DTX 500. May detoxifying compound na gatinlo sa inyo dugo kagatay. May mga aktibo nga panakot batok sa balatian. Sa karon nga kadelikado nga panahon, kinahanglanon naton ang DTX 500. Gamitan ninyo adlaw-adlaw nga tanan pangdipinsa sa pamalatian. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time la size 40 na permado na ni Mayor Leonardia ang mando sang suspensyon sa tradisyonal nga selebrasyon sang kapistahan ni San Juan Bautista sa Hunyo 24. Ang buot silingon, ang tanan nga mga kalingawan sa baybayon dumilian temporaryo lang. Maybe next year kung wala na kita sa delikado sa COVID base pa malang magbalik ang mga kasadyan, kapistahan sa San Juan Bautista. Labi na gid ang mga lugar bla nga ginadugukan sa tao, Punta Taytay, Banago, Panukoy, kag sa bilog nga siyudad sa Bacolod, kaman ti ang probinsya, may lain man na sila ya. Nga mga mando, ehekutibo. Executive Order number 32, ano ini? Ginadumilian, excursion, picnic, o kung ano man nga mga social gatherings sa amo nga adlaw. Ginadilian man ang basyanay sang tubi sa pampubliko nga lugar. Ini importante ini ha. Kaya man may opisina, 24 Huwebes, tig-iban naka-uniforme na kadto sa ilang opisina, sila trabaho, basyahan mo. Ang iban ang ginakuha nga tubig, skalog pa bala. So, hindi maayo ina. Makatugay na sa sadako nga gamo, insidente kag aksidente, magkinutusay bala. Amak mo nga makadto ka sa opisina, basyahan kay mo, no? Hindi pwede.
Hindi ka mahimo mambasya sa lugar nga mga ara sa dalan, sidewalk, simbahan o kon ginatrabahuan. Ginadilian man ang pagtelepon sa pampubliko nga lugar, lakip na sa beaches. Mga bahay malang ini hindi na magtaas pa bala ang biktima sa COVID. Mayo man niya nga bisan paano tuman lang anay kita sa mga pagsulundan para man ini sa benepisyo sang taga-syudad sang Bacolod. Kung magsaka ang iguon sang COVID, kita man gyapon maantos. Kakabudlay lang kung maigo ka, amak mo kung isa lang sa pamilya maigo, umid ka mo tanan. Amak mo imong i-lockdown ka, makaduludla. Mo 14 dias di experience ko na. Porte. Ti iswab ka mo tanan. May ginakulbaan ka na, nagpositibo ng isa, iswab pa ka mo tanan, gapaabot ka sa resulta, gabase ginakulbaan ka kung magpositibo ka. Ay, kabudlayo. Amo nang siling ako niya sa experience sus kabudlay gid. Amo nang tumanon talang wala ta perdihon ang mga health protocol naton. Lakip ang pagpangamuyo nga base pa malang nga pag-abot sa tiyon katulad next year, base kung mauli-ulian kita kabay pa, nga makabalik man kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Kung saan ote, mabudlay pakton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ni. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agad pa simbanwa, mapugaw nga hangin agadapyan na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Ang panawagan sang aton pumuluyo sa Bacolod, sa Prime Water kag Basiwa, san o pa matapos kuno ang ila pag-antos. May ara nga wala gid tubig sa sulod sang pila ka adlaw. May ara kung magtubod gid man 10 oras. Wala sigurado tungang gabi, kaagahon, ang panawagan sang mga konsumidor, san o sila matapos ang pag-antos nila. Pila na ka tinuig ang pag-antos, halin sa una sang Basiwa pa ang gakapot sang pag-deliver, pagdulong sang tubig sa mga konsumidor. Ang ila nga paglaom, pagsulod sang prime water, ang pila naton ka mga utod, may pila gani ka mga palayag nga bisan madugang-dugangan, bisan madugang-dugangan ang bayad nila, budget nila sa tubig, basta nga makapahuway sila sa pagpulaw, bugtaw, sa kagahon tungang gabi, kag makabatyag man sila nga maayo ang serbisyo, kag matutinlo man gawa nga tubig ang magtubod sa ila grupo. Hindi nga daw kape. Yan mo na panawagan nila. Ang pasalig sang prime water, madeliver niya ang serbisyo sa mga sobra 90% dire sa konsumidor sa Bacolod. Sa karon niya, porte, niya tidiin na tong promisa, naglain pagid. Sang Basiwa ang kakapot, hindi na magwantang serbisyo. Din pasalig sang prime water, amo gihapon, pulaw bugtaw ang konsumidor, gabaya gusto, ang panawagan san-o. Mapasalig sang prime water kag Basiwa nga mauntat ng ila pag-antos, mauntat ng pulaw bugtaw, nagpamalatian na sila. Kaya kung hindi ka magpulaw bugtaw, wala ka tubig. Magluwas siya sa nagaangkon sang maayo nga pagtubod sang tubig, pero may mga pila ka barangay nga nagaantos gid. Wala tubig, tulo-tulo ang tubig. Kung maalangan kag hindi ka kabugtaw, wala ka tubig. Ambot kung san o pa ang pag-antos sang pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Duwagin ni sila, kapid ni sila, ang Siniko kag Prime Water kag Basiwa. Amo ini sila iya,
ang nagapaantos sang pumuluyo. Yang siniko, kooperatiba ko, no? Doon mo ko kabati nga nagmimbro kita, nga mimbro ka sang kooperatiba, nga ginpamatian tingog mo. Amon isla nga dua, kapid kon ang isa pa kaabogado, amon isla ang ginbutang sa Bacolod, kapid nga piste sa pumuluyo. Imbes nga makabulig, imbes nga makatag serbisyo, piste ya ang nagakatabo sa konsumidor bangod sang indi amo nga serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. 24 hours. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsang anong nakahintangan Responsable at pagbalita Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng ang politika nasyonal. May ginaluto subong nga posibilidad itandem nila kay Sara Duterte ang nagagwa nga ngalan Gibo Teodoro. Remember, anay Defense Secretary, mabakod man isa man isang kilala nga personalidad sa patag sang politika. Nagligad gidaluso, wala padaso-daso. Siniguro sa tuig 2022, base pa man lang. So, kadamo sang mga espekulasyon nga ipares posible Duterte kung si Panilo ang pahambalon. Inaduso Sara Duterte Presidente Rodrigo Duterte Vice Presidente. Pero daw hindi amo daw hindi amo pananawan sang pumuluyo. Pero ang ginaluto subong nga ipares kay Sara, pipila ka dalagko nga personalidad. Pwede ang negosasyon kay anay Senador Bongbong Marcos. May Gibo Teodoro, tandem kay Sara. Sa piyak na bahin, si Senador Ping Lacson, kag Soto, daw mainit naman subong ang ginalugay. Daw laban-laban bak ito na tandem Ping Lacson Soto sa tuig 2022. Kalinga kadamo ga plano madlagan Si Richard Gordon daw maano man, galing wala pa sa pares. Gapangita sa sang katandem niya. Si Manny Pacquiao, gahana, daw wala pa man sang katandem gid kung maglagan presidente. Ang oposisyon subong, gapili man sila. Kung sino ang ila pilion, kung hindi si Vice Presidente Leni Robredo, sino ang pangbato sang oposisyon. Si Antonio Trillanes, ginaduso, yaman lawas siya, puwerte So, ang buot silingon, kung mag-amo ning dalagan sang politika, ang mag-ining kwentuhanay sa mataas na pwesto, hindi maglubo tatlo. Ang mag-ining kwentuhanay sa tuig 2022, plano nga mangin masunod nga magpungko sa pinakataas nga pwesto. Damo pa ning matabo. Mabalaan kag makumplito ini siya pag-abot sa bulan sang Oktubre kung mag-file na sila sa ila Certificate of Candidacy. Amo ni ang nasyonal ang lokal bantayan nyo kay mas mainit pagid kag makibot man ang taga Bacolod pag-abot sang Oktubre sa filing na sang Certificate of Candidacy. Puwerte ni ang inkwentro, puwerte ni kainit sa bilog nga probinsya ang balantayan kag tutukan amo ang siyudad sang Bacolod. Balantayan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time +7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello, my name is Ron. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat? Aksyon Radio Philippine Standard Time +7:05. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Life Extension, Vitamin D3. Aksyon Radio! Manila, Frog